Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 14, 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. PWD nakuhaan sang masobra 1 milyon ka pesos nga balor sang shabu sa Roro Terminal sang Bredco. Mas sobra sa 600 ka mga individual sa syudad sa Bacolod nagabaton sang livelihood assistance. Sa balita national, kaso sang leptospirosis sa Pilipinas nagsaka sang 36%. Vice President Duterte may padhag angod sa 650 million confidential funds para sa OVP kag DepEd. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion. Mayong gabi sa mga kaksyon namon, we are live na live karon nga Wednesday edition sa ato sining nga pagpangalagad, sa ato sining nga evening newscast, and syempre ginaabi-abi na natin nga mga listeners online man o kon on air. Sige, good evening. Sulod kamo sa aton sining Facebook live, pwede sa ARB page, pwede sa YouTube channel sa Aksyon Radyo Bacolod, kag pwede man sa akon sining page ang Aksyon Dale Salazar. Sige so action on, go panamyaw na. Dahil Action Dale. Sige, samtang wala ka pa dira, sige, mas-start kita sa aton sining as promised yesterday, meron kita sang pag-games during commercial break, mga ka-aksyon. And syempre, samtang commercial break, live kita sa Facebook page sa Action Radio, kag sa akon sining page, no? Worth, dasigay lang di mga ka-aksyon na kay duwa lang kita ka-commercial break, and then after headlines, commercial break, local news, commercial break, national, and then syempre may winner, kita kaya after kita maka-extra karon, meron kita isang winner. Sige Sige, good evening. We have 4,000 Facebook Live viewers. What's in the box kita nga game? Bago nga game actionan. What's in the box? Bago dyan game Bago nga box. Bago nga box. Ka-very bago sa box. ka-very traditional sa ato sininga game. What's in the box? Sige lang kay manumdum. Ako amo lang ni ang nadumduman ko kaina. Sige. Sige Sige, first load natin worth 50 pesos worth of load, mga kaksyon. Pwede Globe, pwede Smart, o kung ano naman kamo nila. Non-convertible sa GCash. What's in the box ang play namon subo nga dual Yo, action day. okay. So wala hindi pwede ma-convert sa GCash, mga kaksyon na. So 50 pesos worth of load. Kung mapaktan first naton nga item, proceed kita sa next item. So duha ka items kita for today. Sige What's in the box? First clue natin, mga kaksyon, ng pwede masumsuman. Pwede masumsuman. Dapat specific kita, pwede masumsuman specific. Pwede masumsuman. Pwede masumsuman. Pwede masumsuman. Sige, comment. Go na ka pa sa comment. Sige, comment kung makaksyon na. Pila na ganing load ang atag naton? 50 pesos worth of load per item. 50 pesos. So, sa mga gusto Sige, reaction-an, pwede ka mo makakomment. Kag sakon, pwede ka mo rin makakomment. Sige, pwede masumsuman, chichirya, pero specific nga pangalan sang chichirya. Oo, pangalan kita dapat sang chichirya. Amo siya paborito ko Second na siya nga tawag ni Curls Chippy, hindi. Kay Rainma, hindi siya Curls Chippy. Favorite ko na action nga sumsuman actually. Or snack, pwede ko siya ginapamahal or ginasumsuman. So, pabalo ka gida. Pabalo-balo gida. Sige So, dugay-dugay, kung mag-newscast kami, pwede lang kamo dira makasend sa inyo sininga nga answer sa action an. Si mo dira kay kabalo man sa action an sang answer. Sige. Yes. So, ulat-ulat lang sa inyong mga comments. Sige, first item. Problema sa mong dula siya gagawa ang comments.
Nova, hindi. Good evening na dala kay Merlin de la Serna. Good evening dala sa inyo. Sige Ano ni mo pagwang comments? Hindi Wala magwa. siya gagwa. Basta na-disable mo. Wala man. Aha, sige by the way, Action Ann, samtang nagaulat kita sa mga, sige, unli chicharon hindi, unli answers maka-action as long as maka-comment ka mo pa, digid, Hasta nga mapaktan hiatos ninyo. hindi, hasta nga mapaktan ninyo. Sige balikan natin subong ang comment section sa ato sa mga Facebook Live sa Action Radio Bacol. Kumbaga segue lang ng aton Action Ann. Lingaw-lingaw lang niya since first time natin rin mag pag-game sa aton sining Facebook Live during commercial break. Sige, padayon lang sa corn ship, hindi. Sige, ding dong. Oy, ding dong. Lapit. Ay, ding dong, lapit na. sige, Gamay lapit na na lang sa ding dong. lang, Oy, gamay lapit na na lang sa lang. ding dong. Sige, Sige, sa mga action na. So, ako yung nalingaw, sige, si Action J, mahana lang sa aton kay basi bala sa nag-Facebook Live kita diri nag-watch in the box basi masulod ang aton sining Safari! Oy, Safari! Action namin natin sa batsi mo. Wala, hindi ko Wale. makita gani Sige, ikaw dabi Sige Okay, sa mga-action Okay, natin sa ang Facebook isang box. Live. Ang isang box. Ma'am Ho Malumela, good evening at Tia Kim Riman kay Sir Ray Foss Baryoga nakatutok sa aton sining pagpangalagad. Sir Diding Alojamiento, good evening dira sa inyo. Salamat gid sa pagtutok no sa aton sining Facebook Live. Yes, sinang Elnie de los Santos. Good evening, dira si mo ng Elnie. Ano nga ako niya, nga hindi siya ma-view or hindi comments pero after the broadcast, view man siya. May Ano nag-comment nangyari? man na Action Ann sa aton sining Facebook Live. I-consider na. Standby. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time las 6:14 kagkaron na sa detalye na sang mga balita lokal. Naglambot si isa ka milyon kag 20,000 pesos nga valor sang suspected shabu ang na-recover si isa ka person with disability o kon PWD matapos nadiskubrihan ini sa Bredco Roro Terminal sining hapon na Setyembre 14. Ang nadakpan ging kilala kay Marshall de los Santos, 49 anyos, kag residente sang Barrio Kaingin, La Paz, Iloilo. Suno kay Pinay Agent Rizay Seaport Interdiction Unit Chief, makaduludan ng gihon ni De Los Santos sa pagsulod sa port terminal kagin aligar nga nagpamalibad nga magpa-baggage scanner rason nga ginseparar siya kagin pasimhutan sa K9 dog sang Coast Guard ang iya mga dala. Ginpahayag sa otoridad nga nagpungko ang ido nga indikasyon nga may illegal nga shabu ang sulod sang bag sang sospeka. Didto kag nadiskubrihan ang 3 katig 50 gramos sang suspected shabu nga nakaputos sa plastic kag nabutang sa futsaka. Ginpahayag ni Dalisay nga ila pa usisaw ng background ni De Los Santos kag diin paini may koneksyon. Buwas gadlaw Huwebes pasakaan sing kaso ang suspect si dalom sang Section 5 sang Republic Act 9165 o kon ang pagbitbit o kon pagbiyahe sang illegal nga droga. Ginpangminwala naman ni Marshall de los Santos ang 49 anyos ang lapas Iloilo nga iya ang mga illegal nga droga balor masobra 1 milyon ka pesos nga nadiscobre sa otoridad sa Bredco Port Terminal sang subong nga hapon. So sa alegasyon ni De Los Santos, nagpadulong siya sa barangay Tangob kahapon para magbisita sa iya nga himata kag natala na magpauli subong adlaw apang naghapit sa abyan sa barangay Banago. Dugang pa sini nga antes nagpadulong sa port, nagbakal siya sang tubig kag juice sa isa ka dakong grocery store sang may nagpalapit sa iya nga lalaki. Nga sunod sa iya, hindi niya kilala apang ginpamangkot kung taga diin siya kag kung mapauli siya subong adlaw. Kag palayag pa ni De Los Santos sang siya nga nagsabat sa pamangkot sang lalaki, may ginduhol ini nga midyas kag ginhambalan siya nga taguon sang maayo rason nga wala na niya ini ginusisa kung ano ang unod. Dugang pa nga ginupdan o kung ginpaupdan pa siya sa isa pa kalalaki nga hindi niya man kilala, tubtob sa port rason nga wala na siya sang kahigayunan nga lantawon kung ano ang ginpadala sa iya apang ginpromisahan nga paghahatagan sang kwarta pag-abot sa Iloilo. Palayag pa ni De Los Santos, nagsakay sila sa tricycle padulong sa port kag gindulong siya sang lalaki tubtob sa terminal scanner apang sang ginhold na siya sang gwardya, wala na ang nasambit nga lalaki nga nag-upod sa iya. Suno kay De Los Santos, wala siya sang ideya nga shabu ang ginpadala sa iya.
Sa iban nga balita lokal, nagbaton sang tig 10,000 pesos ang 682 ka mga bakulod nun para silang livelihood assistance grant. Nagligad nga Lunes sa buligman sang opisina ni Senador Bongo. Ang paghatag sang grant ang ginpanguna ni Mayor Albi Benitez, kaupod Sanday Committee Chair sang Livelihood, Councilor Jude Tadeo Saison, Councilor Jason Villarosa kag DSSD Head Pasita Tero. Ang ini nga grant ang sa idalom sang bayanihan to rehabilitation program para sa mga pamilya nga nadulaan palangabuyan kag may plano nga magnegosyo. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag nga Saison nga iban sa mga benepisyaryo ang nagaplano nga magnegosyo kaangay sang inasalan na pagbakal sang tricycad kag sari-sari store. Pero sunod sa konsehal, kinahanglan nga ma-liquidate sa mga benepisyaryo ang ilang gingasto sa among ayuda. Ang hindi maka-liquidate, ang hindi man makabaton sa anuman nga ayuda halin sa DSWD sa palaabuton. Sino kay pangayo gina ni Mayor Albi sa kay Senator Bongo. So para na sa sustainable livelihood, no, para sa livelihood sa mga pumuluyo depende kung ano ang ilang gin-submit. Usually submit nila bakal tricycad, bakal sari-sari store, patindog barbecue ha. Nabatian si Bacolod Councilor Saison. Magapabilin sa 3.2 billion pesos ang ginaduso nga pondo sa Bacolod LGU para sa 2023. Sunod kay Councilor Jude Tadeo Saison, ang chair sa Committee on Finance and Appropriation, gina-finalize pa karon ang proposed budget kag sa Oktubre 15 ang deadline para ini ang mapasulod sa konseho sa unang nga reading. Dugang pa ni Saison, halos parehas ang pondo sa mga tuig kag sa masulod nga tuig. Pero responsive ini sa kinahanglanon sang syudad kag may pila ka adjustment para sa mga prioridad nga programa sang administrasyon. Patay ni Saison nga nagnubo sang 300 million ang national tax allotment nga mabaton sang LGU sa 2023 bangod sa manubo nga tax collection sang pungsod sang 2020 sa nag-umpisa ang pandemya nga amo ang nangin basihan. Sa dugang pagabalita lokal, nagapadayon pang inventory sang DepEd Negros Occidental Division angon sa padayon nga pagpanghanda sa mga bulutuan angon sa natala nga full implementation sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Suno kay Ian Arnold Arnaiz, ang spokesman sang DepEd Negros Occidental Division, na nagapanguna sa gihapon nga concern ilabi na sang dalagong mga eskwelahan ang kakulang sa classroom kag mga manunudlo sa tiun nga ipatuman na sa mga departamento ang programa. Ginpahayag ni Arnaiz nga padayon si karon ng shifting method nga ginahimo sang dalagko nga mga eskwelahan ilabi na sa high school apang mayara gid sa mga lugar nga nagapatigayon sang klase sa covered court bangod sa kadamuon sang mga estudyante. Ginpahayag pa sang spokesman nga anuman ang resulta sang inventory ang natala nang isumeter sa division sa may national office sang DepEd para sa nagakaigo nga aksyon sa palaabuton. Ginaduso ni Bacolod Councilor Jason Villarosa, ang chair ng Committee on Tourism, nga madeklarar nga heritage site kag tourist destination ang Familia de Luzuriaga Cemetery. Ini nga patio ang nagaisahanon sa bugos nga kalibutan nga nahamtang sa tunga sang dalan kag yari na sa Guinness Book of World Records. Sa media interview, ginpahayag ni Villarosa nga nagpalapit sa syudad ang Pamilya Luzuriaga kag nagpabutyag nga handa na nga kilalahon ang lapatyo nga isa ka tourist spot sa Bacolod. Bangod sini nagfile si Villarosa sa proposed ordinance nga ini ang naaprubahan na sa first reading. Patag ni Villarosa, paagi sa ordinansa, mahatagan sang trademark ang lugar kag kilalahon nga heritage site. Sunod pa sa konsehal na saad sa probisyon sang ordinansa nga magapain ang syudad sang pondo para mapaayo ang sagwa sang patio kag kung tugutan sang pamilya, pwede man nga ma-renovate ang sa sulod. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 21. D3 Biofood Supplement mga ka-aksyon ng natural nga antimicrobial agent kung sa pagpabakod lang sang resistensya. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, roulette promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra.
hapon. And we are back online mga ka-action para sa aton sininga pagpangalagad. Balikan natin ang comment section sa aton sininga Facebook Live. Kasadya action namin nag-comment man. Sa aton sininga Facebook Live sang ila sininga sabat. Pero may nakita sang winner mga ka-action ang nakasabat ali diri sa aton sininga page no sa Action Dale Salazar. Mayroon sang popcorn, mani, timbura. Timpura. Timpura. Grabe yung timpura. Hindi may timpura nga Okay. Di ba meron Ang chicheria. siya? Okay, Nasin ko sige. gid eh. May cheese curl action may macaroni cracker pero wala diri ang tsakto nga sabat. Simo wala may nagsabat da. May nag-comment di gani nga mani. Mani. Okay. So we have a winner para sa aton sininga first ang si Rain Mai Boy Bawang. Amo na siyang unod sa aton sininga what's in the box nga item. May paboy So, bawang. Ma'am Rain Mai, imo na. Imo na ni Boy Bawang. Pati ka na. Sige Try comment bisa akon nga sa akon Bawang. nga page. Kaya hindi ko gud sayo maanan niya. Ano naman? Sige. Rain Mai, please i-send sa ako nimo sininga number sa personal ko nga Facebook page. John Dale Salazar. Pangita lang John Dale Salazar. Sige. Okay, sige. Salamat gida damo din nagsabat action an Sunshine. Namian man ko sang Sunshine. Happy Money. Grabe may happy na money pa. Super Bites si Charon. Sige, amo nang mga nagsabat. Sige. Rain Mai, saluwat. Ano pa na subang super bite? Wala na kita. Send your number sa akong sininga personal nga Facebook page ang John Dale Salazar. Sige. Rain Maya, hindi ka na counted sa or hindi ka na pwede ka Another join nga, sa second. Kaya may second pa kita nga item. Sige. Ano ba? Kaya mo na Dale. Sige, for our second item, 50 pesos worth of load. Pwede ka maka-comment sa ARB nga Facebook page, atong sini nga Facebook Live, or pwede man sa akon sini, or pwede kay Action An. So, any lang. Say mo lang danay Dale kito sa akon, dito kabisyo. Kabisyo yung mas nga Facebook Live. Sige, kaya naga-mobile data ko Okay, first clue, school supply. School supply. Wala Gano? Lagaw ni. School supply. Comment na sa inyo sining mga sabat mga ka-action na school supply. Sige, school supply. Second item, 50 pesos worth of load, globe or smart. Ayaw mo na, Depende Dale. sa inyo sining may nagka-comment si Scarl Japon or delay lang. Late. Sige, si Rain Mai hindi na pwede makasabat sa aton sininga second item so what's in the box nga game no. So first clue, school supply mga ka-action. I-check ko ba kung may mga additional kita. Wala lang may kasabat action notebook. Notebook, hindi notebook. Ay si Tara Lino nag-comment. Sige, notebook, hindi siya notebook mga ka-action na school supply. Ang aton sininga second item. Good evening lang kay Vergara Geronimo. Thank you for participating sa aton sininga game. Kay June Claire de Lieba, mayong gabi dira sa inyo. Sige, ballpen. Merlin de la Serna, hindi notebook, hindi ballpen. Sa liwat mayroon ka mo 3 options nga pwede makapadala sa inyong sininga sabat. Pwede kay Action An nga page, sa akon nga page, o kung sa ARB nga page. Kundi hindi ang una naman nakitaan nga tsakto ang sabat, at amo na nga ito sininga i-recognize. Sige, school supply. Correction tape, hindi. Pencil, hindi. Sige, keep Ang on bali sending your Mami Debla answers. sa gunting. Hindi. Gunting. Kagina mo itong akong nga pilion. Galing naka-attach siya Pero hindi gunting. Mahigot to. Mahigot to. Correction tape, hindi. Color pencil or crayons. Puncher, hindi. Stapler, hindi. Kagina mo Hindi. matutani pilion kung stapler. Sige, school supply, keep on sending your answers, mga ka-action. Andy answer. Go. Sige. Sometime nagaulat kita sang box cutter, hindi binder clip, hindi man. Sometime nagaulat kita sang inchakto nga sabat. We still have time sa aton sining commercial break. Balikan natin ang comment section. Si Efrain Saho, pencil, hindi. Color pencil or crayons, hindi man. Sir Ray Flores Barrioga, good evening dira sa inyo. Hindi. Sige, padayon lang sa pag-send. Send lang. Eraser, hindi. Compass, hindi. Sharpener, hindi. Ruler, hindi. Uy, kalamo. Nasa na-mention yung mga school supply section. Sige, check nyo ang classroom. Bala nung makita nyo sa sulod sa classroom.
The usual di siya, di ba, ginagamit? Permen siya ginagamit. Teacher ka man, student ka man, or gaubra ka Stick sa, glue, hindi. Crayons, hindi magamit man. mo ganda siya. Sige si Rain Mai, nag-comply mo siya, actually, wala siya nag-comment. Sige, standby para sa aton nga mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Kagkaron sa detalye sang mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Department of Health nga 1,770 ka mga kaso sang leptospirosis ang na-record dumalin Enero 1 tubtob Agosto 27 tuig 2022. Ini ang 36% nga mas mataas kung ikumpara sa ginreport nga kaso sa parang nga period nagligad nga tuig nga may 1,299 cases. Kalakip sa mga rehiyon nga may madamo nga kaso amo ang National Capital Region, Western Visayas kag Cagayan Valley. Kumalin Hulyo 31 tubtob Agosto 27 ginpahayag sang DOH nga 327 ka mga cases ang na-record. Ang NCR, Davao Region kag Western Visayas ang may mataas nga kaso sa mga period. 244 naman ang na-record nga napatay bangod sa leptospirosis. Sa nga balita national, nag-issue na ang Sugar Regulatory Administration ng SRA sang Sugar Order Number 2 nga nagadetalya sa sugar import program para sa crop year 2022 tubtob 2023 kag nagset sang maximum volume nga 150,000 metric tons sang refined sugar. Base sa kopya sang mando sa SRA website kag ginpermahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang Secretary sang Department of Agriculture kag Chairman sang SRA Board, 75,000 ka metrika tonelada ang sang kalamay ang ginalokar sa industrial users kag para naman sa consumers ang isa pa ka 75,000 ka metrika tonelada. Ginkompirmar naman sa Malacanang ang pag-issue sang Sugar Order Number 2 paagi kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na 6:31 inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 14, 2022. Saluwat kaming inyong mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Tag-Action Day, Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Number 1!